Sugod sa Mayo tuig 2021. Massage parlors mahimo na magbukas sa mga lugar nga ginpaidalom sa GCQ. Sa balita international, malapad nga lockdown ipatuman sa Denmark matapos madiskubre ang mutated coronavirus strain nga dala sa mga minks. Sa balita sa sports, Footballers Union ginakusahan ng AFC wala magkonsulta sa players antes ang Champions League sa Qatar. Kag sa aton showbiz balita, Jessie Menjola nag-sorry sa iya ginsupladahan sang una. Kag sa aton naman balita espesyal sa mga ginikanan, tips paano matudluan sang time management ang kabataan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 6, 2020. Ang inyong news team, Action and Defense. Kag-Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ginapaabot nga maglandfall sa Batanes sa masunod nga 3 ka oras si Severe Tropical Storm Shoni. Sa Severe Weather Bulletin nga ipagwa sa pag-asa, si Shoni nagagiho pa nakatundan na aminha nakatundan kag ginapaabot nga magwa sa Philippine Area of Responsibility karon sa hapon ug sa gabi. Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang gidbatag sa Batanes kag Babuyan Islands. Si Shoni nasiplatan mga 1 kilometro na sidlangan, aminha na sidlangan sang Basco, Batanes. Kag may hangin na nga may kabasgon nga nagalambot sa 95 km per hora malapit sa sentro. Kag kung may pagmadlos nga nagalambot sa 115 km per hora. Ini ang nagagiho pa nakatundan sa kadasigon nga 20 km per hora. Ang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan nakip ang Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kag may pulo panalag sa pagtupa sa ulan. Bangod naman sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin. Halin aminha na sidlangan pakadto na aminha nakatundan ang maeksperiensyahan sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan lakip na ang Kalayaan Islands. Samtang isa pa ka low pressure area ang namonitor sa pag-asa sa 1555 kilometros na sidlangan sa Visayas. Ini nagagiho pa nakatundan na aminha nakatundan kag mahimo magsulod sa Philippine Area of Responsibility karon sa hapon ug buwas sa aga. Ining mahimo nga mag-develop bilang tropical depression sa sulod sang 48 tubtob 72 oras kag pagatawgon nga tonyo. Ang aton sining temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental Babatyagan sa 24 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak la 5:40 kay na sang aga, magatunod naman karon la 5:23 sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, and welcome back sa aton mga ka-aksyon sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa gyapon ng kaupod ninyo, aksyonan kag aksyon na Boy Doran. Sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na sa subong nga aga, thank you so much and good morning dira sa inyo. Ang iba na naga-preparar na ni subong aksyon boy pamahaw. Kay antes man ang pagkadto sa ilaya kanya-kanya nga mga obligasyon sa subong nga adlaw sang Biyernes. So diri na kita sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor man sa subong iya nga aga. Always gid nga nakatutok sa kay Ma'am Madeline Jordan. Good morning. Sa kay Half a Christ. You Christ. Sorry, You Christ. Pronounce? Okay, you Christ, Gabriel. Good morning sa inyo, Sir Action Boy, kag Ma'am Action Ann Subong. Sa kay Michael Jun Season, good morning. Naga-monitor good always from Chatu Elise. Tsaka yung magbasa ko. Chatu Elise, sa Paranaque. Greet ko lang, kumpare ko, Ruela Silva sa California. Have a blessed Friday to all Energy Fans Club. Sa kay Ma'am Jocelyn Libondos Puho, good morning man. Sa kay Ma'am Jean Ana Sucoro Dorias. Sa kay John Mark Rigor Celestial, good morning man. Sa kay Roslyn Tanalgo Felizardo Canoza. Good morning, Action Boy kag Action Ann. Watching from Bacolod, pakigreet na lang sa pamilya ko sa barangay May Tubig sa Banwa Sang Isabela. Family Felizardo, salamat and God bless us all. Sige. Sa kay Meseli Pakatang, good morning. Watching from Hong Kong. Kay Jing Verbael, good morning, Action Boy and Action Ann Subong. Sa kay Jessica Katakata, good morning man. Sa liwat kay Mama
Jocelyn Libuon Dispoho, kay Novi Valencia Subaldo. Good AM Action Boy and Ann. Happy birthday. Ay, happy birthday dira sa imo, Ma'am Novi Valencia Subaldo. Pila ng edad mo? Secret lang. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo Saliwat. Thank you so much, good Ma'am Vanessa. And good morning diri sa amon. Good evening. Good evening or, sa ila. yeah, good evening dira Manog sa gabi na imo. sa ila. Siguro subong manog alas 6 na ni sila or alas 6 na subong sa ila. Sa kay Ma'am Lelibeth Malaka Pabilio, naga-monitor ko programa mo Action Boy. Tami ako lang Gamale family nga naga-monitor man sa programa. Syempre, good morning and God bless. Sa kay Hazel Alvarez, good morning. Kay Mario Winaflor, good morning. Action from Auckland. Siya, thank you so much. Auckland. Mati ko halin sa Aklan. Nasobrahan ka lang, nag-Aklan. Abi ko na sa Aklan. Hindi siya sa Aklan, gali sa Auckland. Yeah. New Zealand. Auckland na yung butang eh. Auckland is in New Zealand. New Zealand. Sana. Char. Novi Valencia, deka. Sa kay Novi Valencia Subaldo, of course, good morning. Sa kay Maxel Kabatanya Olmido, sa Escalante, no? Ofelia Galero Arce, watching from Isabela with Jubilin Anchelian, RC. Ginagreet niya Silver Dragon employees with Engineer Felix Villatura. Good morning sa inyo tanan. Novi Valencia Subaldo, may secret ka Ano mo yung do. birthday? Secret May lang birthday. Subong ang edad niya. Ang edad niya is secret lang. Abi kong birthday niya is secret. Sige. Sa kay, di na tuman. Sa kay John Marie Radok. Sa mga ka-Energy Fans Club, good morning. Watching FB Live here in La Castellana. Good morning sa imo dira. Novi Valencia Subaldo. Rodrigo Cañedo. Kag kay happy birthday no ka Arlene Cabalatanya Olmedo man. No? Good morning kag happy birthday. O, sige. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Agapasimbangwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Detalya na sa aton mga balita lokal. Ginumpisa na sa City Treasurer's Office sa siyudad sa Bacolod ang pagpatuman sa City Ordinance 936 o kung natawag nga Condonation Ordinance. Ini ang ginkumpirmar ni City Treasurer Giovanni Balalilhe sa interview sa Action Radio. Suno kay Balalilhe, ini nga implementasyon ang insugdan sa nga talatapan tihalikdan nga Martes kasunod sa legal opinion nga iya nabaton. Bagod sini nagaparawagan si Balalilhe sa tanan nga mga taxpayers nga wala pa makaproseso sa ilang mga balayran nga kun mahimo magpadulong na siya talatapan sini nga bulan sang Nobyembre agon malikawan ang pagginutok ilabi na pagabot sa bulan sang Disyembre. Sa ning ginapaabot ang pagdagsa sang madamo nga mga taxpayers nga advance mga bayad sang ila buwis. Madumduman nga si Balalilhe ang damlag lang question sa pila ka mga miyembro sang konseho bagod sa kapaslawan sini nga ipatuman ang amo nga ordinansa. Ginpahayag ni City Administrator M. Ang nakalabanan sa karon nga bago nga COVID-19 cases sa syudad sa Bacolod ang mga close contacts. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni ang kaso nga gina-report sa kada adlaw ang mga close contact. Sunod ang mga healthcare workers kag community transmission. Ginpahayag man ni ang base sa datos ng Emergency Operations Center o kon EOC, ang community transmission nga kaso ang kalabanan nagtambong sa birthday, bunyag ug mass gathering. Sunod kay ang isa ini sa karon sa ginatutukan sa EOC kung ano ang epekto sini kag pwede nga mahimo sa syudad. Nagpanumdum si ang sa publiko nga ang madinalag-on nga kampanya kontra COVID-19 ay nakadepende sa kooperasyon sang tawo sa mga health protocol nga ginapatuman sang gobyerno. Nagtutawhay na ang komitiba nga ginawyatan ni Councilor Renesito Novero bangod sang nagaparalan nga pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa Bacolod kada adlaw. Suno kay Novero, chairman sang Quarantine Center Action Team,
Base sa pinaka-latest nga datos nga talatapan, ginabulwanta nga yara na sa 85% nga kadamuon sa mga eskulahan nga gingamit sa syudad bilang quarantine kag isolation facilities ang nabakante bangod sa marasing nga pagpagwa sa mga swab test result, kalakip na ang pagpauli man sa mga pasyente nga naka-recover sa mga virus. Duga pa ni Navarro, magapadaan sa gihapon ang pagmentenar sa syudad sa among mga bulutuan samtang wala pa matapos ang problema sa COVID-19. Ginklaro ni Councilor Dindo Ramos nga yara na sa PUJ operator ang desisyon kung bala ini sila ang interesado nga mag-file sa petisyon sa tatapan sa LTFRB angod sa rota nga gina-request ang Ayala Mall ilabi na sa mga dipasay nga sarakyan nga nagabiyahe sa sur nga bahin sa Bacolod. Suno kay Ramos, ang LTFRB lamang ang may poder para amyandahan ang prangkisa sa mga PUJ antes ini sila makahimo sa panibag-o nga rota. Dugang pa ni Ramos, mayara na sang endorsement nga ginhimo ang konseho angod sa mga lihok pagkatapos ng experimental rerouting nga ginpatigayon sang syudad, gani yara na sa mga operator ang paghimo sa ragakaigo nga desisyon. Bisan ina nga mall, tani i-assist nila ang mga operator nga gusto nga mag-extend or mag-amend sa ilang franchise. Ma-file sila petition for amendment of franchise na i-extend nilang ruta nila, ang franchise area nila from Central Market to o provincial capital abit. By that time nga ara na, amin na na mahimo sa ruta. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Ginahulat na lamang ni Provincial Agrarian Reform Office o Parpo 2 Head Tess Mabunay ang investigation report gikan kay Municipal Agrarian Reform Officer Reform Program Office Head Myrna Umalyao antes aksyonan ang reklamo sa mga magagmay nga plantador sang tubo sa Banwasang Manapla. Sunod kay Mabunay, ginumpisahan sa tiligdan nga Martes. Nobyembre 3, ang grupo ni Umalyao ang investigasyon sa Kindelgar pag-hold sa Victoria's Milling Corporation sa pagpagaling sang tubo sa mga magagmay nga plantador sa Hacienda Dos Hermanos, Hacienda San Luis, Barangay Purisima, Banwasang Manapla. Duha pa ni Mabunay, kung mapamatud-an din man ang veracity sa reklamo, magapangabay ining ipatawag ang personnel sang VMC kag mga tagreklamo agud masulbar ang problema. Ginbuksan na kahapon nga adlaw para sa mga hospital watchers ang halfway house nga ginarkilahan sang League of Municipalities of the Philippines kun LMP Negros Occidental. Ini ang para sa pamilya sa mga pasyente nga naapektuhan sa no watchers policy sang Corazon Ocsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Tuboso Mayor Richard Hauhoco nga ginumpisahan naman sang LMP ang paghimo sang watchers pass o kun ID kag pag-set up sang help desk malapit sa Corazon Ocsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Sunod sa alkalde, dapat lamang nga magparehistro sa help desk ang sinuman ng mga watchers antes tugutan nga makatiner o kung makapahuway sang libre sa halfway house. Ini ang sarang nga makaakomodar sang 60 to 70 ka mga persona. Ang pag-arkila ang unang inisyatibo ni Hauhoco para mabuligan ang mga taga-Tuboso nga naapektuhan sa no watchers policy. Sa itong Miyerkules, ilaging kasugtan ni LMP Negros Occidental Chapter President Valladolid Mayor Bebot Meravalles nga magbuligay ang mga munisipalidad agud masulbar ang problema sa mga hospital watchers. Gin-implementar ang no watchers policy sa CLMMRH agud malikawan ang paglaptas ng COVID-19. So amo na nga at least na mas dako-dako na ni siya kag maka-cater naman. Most probably kinakita namon da with amon nga pag-solo survey upod ang University of St. Lasal ara sila sa mga 50 taon mo. So, ato karon nga location most probably makapasulod man kita 60 to 70. Sa pagpahayag ni Tuboso Mayor Richard Hauhoco. Sa kalapusan nga bahin sa atong balita lokal, ginsaulog sa gihapon sa Manigrense ang ka-122 nga Negros Day o kunang 5 de Nobyembre, kahapon nga adlaw Nobyembre 5, bisan pa nga may pandemya sa COVID-19. Apang iniangin pagi sa isa lamang ka simple nga mga aktibidad kag virtual presentation. Sa siyudad Zambago, ginpangunahan ni Mayor Nicolas Yulo ang floral kag wreath offering sa monumento ni General Juan Araneta. Sa siyudad sa Silay, ginpamunuan man ni Mayor Mark Goles ang komemorasyon sang 5 de Nobyembre pagi sa Thanksgiving Mass sa San Diego Parish Church nga ginsundan sa isa ka programa sa Silay Plaza Covered Court. Nobyembre 5, 1898, sang matabo ang revolusyon kontra sa mga Spanish colonizers sa isla sang Negros, kag naangkon ng kailwayan pagi sa mga baganihan nga marching revolutionist nga Santay General Araneta sang siyudad Zambago, kag General Aniceto Lacson sang siyudad sang Silay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:17.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. For longer lives. Ako si Mrs. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na Ayon sa kay amigo natin Roberto Juan Bolgallo, kay Remia Garcia, good morning man, kay Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning dira sa Imukas. Amon isa ka pa kaisa na taliwan sang kahapon nga adlaw, no? Condolences sa pamilya Galve dira sa Gimaras sa pagtaliwan ni Manang Ami Galve, no? Garcia Galve dira sa Gimaras. Condolences sa bilog nga pamilya, no? Antonieta Yap, good morning man sa imo. Sa kay amigo naton Phil Alonsagay sa may Japan, kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning man, kag regards to everybody, no? Rodrigo Cañedo, gamonitor kadaaga from Kabug, kay Hasmin Olano Camolista. Ginatamyaw man ni Rodrigo sa Cañedo sa taga Umiles Kawayan. Gamonitor gito sila Action Boy, no? Kay mama niya, good morning. Sa kay Philip Isulat, Jocelyn Song Comedia, morning ka naman Inoy Boy. O ihada, Jocelyn, good morning drase mo. Inoy na siya. Sa kay Richard Daet Pacheco, tamyaw niya lang sa Hacienda Zaragoza sa Central Macao, Bago City. Sige. Jesselyn Andrada Tiangson, sa Mansilingan, good morning.
Action Boy, time here now is 5:22 na tuguro sa Kwan sa Minnesota. Oo. Kay kung fall kuno ginaisol ang Oras. isa ka oras. Oo. Pero pag spring ti ibalik naman sa isa ka oras. Mag-fall guro mo na tawag nila daylight saving time. Gang Kwan ka. Paisol ka isa ka oras. Amot ko na muna ang daylight saving time, no? Sige. Anyway, Jen Oisiser, good morning man. Alex Montesa, sa kay Cory Vidaha, still watching. Paz Barcoma. Good morning kuno kay Alan Barcoma from Hinigaran. Momo Moises, good morning man dira sa imo sa siyudad sang Bago. Maayong agad dira sa imo. Sa kay Teresa Linahakayaw, good morning. Sa akong friend dira sa Thailand wala si Elizabeth Lamprea, a little bit. Good morning dira sa imo. Ano yung ang apelyido? Ang iyang ang iyang profile name tinglangan niya Elizabeth mo. Oo. Ting iyang profile name a little bit. Kumag, kasi nga mga ano, no? Yeah, a little bit. Kamulok action boy, kaya plan action day, practice na kami pag-pronounce sa ilaga mga apelyido. Sino? Kami arit yung mga nag-monitor bala sa Oo. aton. Ang ilaga mga apelyido do. Kay ma'am, ano bala? Buwit share. Okay. Ang isa pa ginadama, isa pa Ang ginadama. mga abroad lang. Hindi na-practice at naman nga doon. Jan Toledano sa Kansilayan. Good morning ko no. Halin sa Paranaque. No. Giselle Franco, good morning man sa Maaw dira sa kay Giselle Franco. Kumusta ka na, Giselle? Si Giselle ni schoolmate ko ni manghod ni siya sa akon nga classmate, no? Dugay na ko nila kakita sa kay Giselle, no? Anyway, good morning dira sa imo sa may Barangay Maaw, Bago City. Tamyaw taman si Ralph Josh kag si Bry. Si Ralph, si Josh kag si Bry. Mga ano na sila? Mga taga US ni, taga di ba, Texas? Sana Taga Texas, taga Las Vegas. Wow, takumangga na sila yan. Mga kabataan ni Kuan ah. Si kung kanunuan ko si Ralph, kabataan ni One Ball. Si Ralph bata niya ni, si Josh bata niya ni, si Bride o muning girlfriend ni Josh. Kung mga dumdumahan ko ha, kung insakto ko ha. Daw amo na siya. Sakto na. Dason dito na to sa kay One Ball, tanaw na to sila sa Las Vegas. Ina nga mo ni kalapad mo lang nga kuno nga TV, amo nang ilalantawan nila. Oo. Sa aton nga mag-program kita. Okay, si Subong mang isa kabig network na kakas na ti Action Radio Network. Oo, amo nang inalantawan nila mag-monitor din sila sa aton. Sige. Basta. Lisa Joy Ilon Amoroso kag kay Joy Drilon. Good morning man sa imo. Sige, ikaw na bian. Yes, kay Ma'am Vanessa, mayo tsakto kay kunoy tsakto ang Tsakto. imo nga pag-explain kag gina. Mo na siya. Sa kay Sir John Toledano, good morning. Sa kay Jess, na maalawag na nino. Sa kay Ma'am Zay Riquiron Tuquero, good morning mga ka-action watching live here in Quezon City. Missing so much Bacolod. For me, the best place to live in. Ang Bacolod. Uncomparable. Oo, tsakto, gid na. Sige. Sa kay... Kari pa ba? Isa na lang. Isa na lang. Okay, standby na kita sa mga balita nasyonal. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:27.
Sa mga balita nasyonal, ginalantaw ni Secretary Carlito Galvez Jr. nga posible sa Mayo tuig 2021 maumpisa na ang paghatag sa COVID-19 vaccine sa publiko. Suno kay Galvez, target sang gobyerno nga magbakal sang 24 milyones ka bakuna sa unang quarter sang 2021. Ang unang batch sang bakuna ang para sa mga frontliners, mga pigado kag vulnerable sectors. Duha pa ni Galvez ang vaccine roadmap sang pungsod ang yara sa 3.5 katuig kag ilaman lantawon ang demand kag supply sang bakuna. Suno kay Galvez, sa karon tuman kadako ang demand sang dalagko nga mga pungsod sa bakuna, rason nga nag-apilar ang Pilipinas sa World Health Organization nga tagan ang pungsod sang patas nga pagkuha sang bakuna. Magatukod si COVID-19 vaccine czar Carlito Galvez Jr. sang team gikan sa mga ahensya sang gobyerno kag pribado nga sektor para sa iya bag-o nga obligasyon. Ang panel ang pagabugusan sa gapin 20 ka mga tawo nga eksperto sa bakuna, diplomacy, logistics kag financing. So kay Galvez, ang interagency group ang manguna sa assessment, planning kag execution sang vaccination program sang Pilipinas. Sa Presidente Rodrigo Duterte mag-aprobar sa mga ngalan nga igasumitar ni Galvez. Ang rekomendasyon ni Galvez ang nakipan sa mga opisyal nagikan sa Department of Finance, Department of Health, Department of Foreign Affairs kag pribado nga sektor. Si Galvez nga isa ka anay military chief kag karon peace process advisor kag chief implementer man sa National Task Force against COVID-19. Ginatugutan na sang gobyerno ang pagbukas sa mga massage parlors sa mga lugar nga yara sa General Community Quarantine. Base sa Memorandum Circular No. 20-57 sang DTI, ginatugutan na ang pagbukas sa mga massage parlor sa GCQ areas apang dapat may 30% lamang ang total capacity sa sulod sang pasilidad. Yara naman sa 50% ang total capacity sa mga massage parlors sa mga lugar nga yara sa modified GCQ. Sunod sa DTI, ang mga massage parlors ang dapat man nga magsunod sa minimum health standard kaangay sa pagsuksok sang gloves apang ginadilian pa ang pagmasahe sa ulo para malikawan ang paglaptas sang virus. Sunod sa gobyerno, dapat man nga regular ang disinfection kagilayon nga paghaboy sa mga disposable materials. Nagapangabay si Cagayan Governor Manuel Mamba sa Gobyerno Nasyonal nga iban ang pagpatigayon sa caroling sa mga dalanon sa tionsang Christmas season bangod sa COVID-19 pandemic. Nagapati si Mamba nga ang pagdumili isang pangaroling ang makalikaw sa paglaptas ng virus. Sunod sa gobernador, kalabanan sa mga carolers sa ilang nga lugar ang pangayaw nga nagakadto sa isa ka balay, pakadto naman sa pihak kag nahadlok sila bangod posible bagsaka ang kaso sa COVID-19. Dugang pa ni Mamba ang LGU ang pwede maka-issue sang ordinansa angot dire o kundiri pero mas epektibo kun ang mando ang maggikan mismo sa National IATF. Suno kay National Task Force COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr., iya ginasuportahan ang ini nga ideya kag iya ini irekomendar sa masunod nga pagsapol sang IATF. Ginapaabot nga makapagwa ng sang DOJ ang nagapanguna sa pag-review sa anti-drug operations ng kapulisan sa initial o partial report sa ilang findings sa katapusan sa bulan sa Nobyembre. Sunod kay Justice Secretary Menardo Guevara, ang COVID-19 pandemic ang nag-apekto sa trabaho sang interagency panel sa pag-usisa sa mga kaso nga gipasaka sa nagkalain nga enforcement field stations. Sa Hunyo, ginambalan ni Guevara ang United Nations Human Rights Council, ang panel sa DOJ ang nagapatigayon sang judicious review sang 5,655 ka police operations nga nagresulta nga may napatay. Sunod kay Guevara, ang panel ang plano man nga maghatag sa pamilya sa mga biktima sang legal options kag buligan nga ma-prosecute ang kapulisan nga imbulbado. Ginasuportahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang gender equality apisar nga iya na ginatugyan sa Kongreso ang Sexual Orientation and Gender Identity or Expression o kon SOGI Equality Bill. Ang SOGI Bill ang ginalakipan sa mga probisyon kaangay sang diskriminasyon na batok sa lesbian, gays, bisexual, transgender kag queer people sa mga ulubrahan kag eskwelahan. Sa news conference, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga klaro ang panindugan sang presidente kag nagapati nga siya ang ang tanan nga Pinoy ang lalangay anuman ang ilang sexual orientation. Suno kay Roque, ginatugyan na sa presidente sa Kongreso ang pinal nga bersyon sang SOGI Bill. Ini ang nangin palayag ni Roque angot sa statement sang tiglawas sang Coalition of Concerned Families in the Philippines sa House Committee hearing nagligad nga Miyerkules nga nagaduso nga i-transform ang LGBTQ community bilang super special elite class. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32.
Swimming lang gini or honors ng iban? Ah. Masila tanan di puro, masila may mga honors na. So pa sila? Ano na ina? Tay na ro ija. Wala pa na siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo dia. May cellphone kami. Ay nawi. Ari pa. Ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sang sindi nga promo sa ERP. Kay para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Good lang. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gid nila ko sang pagkaon mo natin makapiyan-piyan. Di mayo hindi gid mayo kami budlayan. Oo. Allowance mo lang yun na. Yun wala ka man niya reklamo, wala ka man niya ano nga 300 pesos, iba niya timiara. Sige, good morning Luwat. May incentive la sa akon migo kasi one bolo. Amo ni sa action ano, tara bala. Ano na sa? Amo ni sa ang ilang ilalantawan. Ay! Amo na sa ilang ilalantawan dito sa Las Vegas. Ano kita ilang aton nga mga kabilugan. Mga kapungguran mo kita. Dason, amo ni ang iyang mga kids na I would presume ini naka lavender guro si Ralph. I would presume that is Ralph. And at the back is Josh. And with the Bri. other, and the newest member of the family. Yeah. Si Bri. Si Bri. Good morning to you all, no? Dira sa Las Vegas, Nevada. Nakita mo? Sana all. Amo na sila ka kuan, amo na sila ka ano panawag sila gani? Amo na sila ka avid nga listener diri sa Action Listener Radio. and viewer. And viewers, no? Good morning dira liwat sa inyo, no? Si kuan niya I think si Ralph niya, I think ang daw may business bra daw sa mga gakuan lang mga suits, mga Amo na naka-lavender. daw mga suits Lakabata pa sa iya. Mga suits bala, mga sila ni gakuan ga tahi sang mga shorts ni Manny Pacquiao magampang dito sa US. Sila ni sila ni ang naga himo sa mga shorts ni Manny Pacquiao. Wala ita dato. No? Sige. Sino na da? Si Bong ano man? Si Bong Zap de la Dila. Dila Paz, Bong de la Paz. Sa Victoria. Ang inyong mga pilido, Ginkuhan ko na lang na dadakpan ko man sa uli. Bong de la Paz. Monitor siya sa Victoria's Rescue. God bless. Kuno, Action Radio. God bless man. An ka pamahaw ka na kuno? Yeah. Nambaw ni Alex, Mga second batch po ko ron. So, ginatamyaw pa niya. Kaya ano, tsura ni Action, dolak pamahaw? Second batch po ko si ron. Alex. Pamilya Ramirez, pamilya Duran, nga nag-monitor sa inyo, Permin, sa Doña Juliana, dira. Jason Alegria, greetings lang sa tanan nga SG, sa Camellia Homes, Mandalagan. Sige, ikaw, Ben. Danilo Francisco, good morning. Greet lang ko na yun, family Francisco sa Poroca, Litesha sa Barangay La Granja, La Carlota City, kag sa tatay niya, Taloga sa Barangay Bakong sa Maaw, Bagos City. Sakay, Vice Presi, Regentan Villalon. Correct. Manano ka klaro, das nga ako niya, guya din kita mga pimps. Char. O nagpamangkot si Sir Alex Montesa, kung kamusta ko no ang update sa Memorandum Circular RCO 2.0. Sa road clearing na. Sa November 16 pa na November 16 pa na, sir. Gayo pang mga barangay kapitan nga kung pwede i-postpone na anay kay balo ka sako sila sa COVID mo. Oo, tsakto na. Sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, good morning. Sa kay Ma'am Virgie Olpinda, good morning man. Ofelia Galero Arce, have a blessed day. Langda gali kay Miss Shalamay Arce watching live now sa Vietnam. Ay, Vietnam, ha? Sa kay Shalamay Arce. Yeah, keep safe and God bless. Sa kay Ma'am Jean Oy Cesar Saliwat, ginagiti naman tayo ang Energy Fans Club. Correct. Thank you so much. Kay Rose Wenner, dira sa may Germany, good morning. Kay Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas. Good morning man dira sa imo, no? Ako, ano nga ba ko yung man? Yung mga mga pungsod man. So may, sa Uganda. Char!
Dito ka, bisa mo Zimbabwe, be. Mga Zimbabwe, mga... Great naman taga Zimbabwe, be. Kag taga Senegal. Mga din, pag mga woodlay, pag mga Maldives. Maldives. Sige. Okay, standby kita na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Kag sa detalye sa atong balita international, magapatuman sa malapad nga lockdown ang Denmark matapos madiscover sa mga otoridad nga may dala nga mutated coronavirus strain ang mga mink nga halin sa northern region sang pungsod. Ang nasambit nga strain mahimo nga mapasa sa mga tawo kag hindi masolusyonan sang gina-develop nga bakuna kontra COVID-19. Sunod sa gobyerno sa Denmark, tubtob sa 17 ka milyon ka minks ang patson agud nga mapunggan ang human transmission sang mutated coronavirus. Sunod kay Prime Minister Mette Frederiksen, may 7 ka munisipalidad sa Northern Denmark ang maapektuhan sa restrictions samtang pagasiraan ang tanan nga bar kag restaurants. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, nakarecord sang marasig nga pagsaka sa inflation sa bulan sa Oktubre. Sunod sa Philippine Statistics Authority, 2.5% ang record ng inflation o kung pagsaka sa presyo sa balaklon kay serbisyo sa bulan sa Oktubre, mas mataas ikumparar sa 2.3% sa atong Setyembre. Sunod sa PSA, dakong epekto sa mataas ng inflation ang mga pagsaka sa presyo sa karne, isda kag utan. Nagsaka man ang sukot sa barbershop services sang 7.6% sa atong Oktubre, sumuman ang education cost sa pribado nga mga eskwelahan. Kalakip man sa nagsaka amo ang plitihan sa tricycle kag mga jeepneys. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos and 29 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 23 centavos. Singapore dollar 35 pesos and 78 centavos. Kag sa aton balita, showbiz section boy, nagpangayo isang pasaylo ang actress nga si Jessie Menjola angod sa iya pag sinuplada sa trabaho. Sino ang sinapladahan niya? Si Jessie Menjola. Sino ang sinapladahan niya, Bla? Ang mga upod niya sa mga trabaho such as mga crew abi, for example, okay. ang hindi bala mapaiway action boy. Ginbuksan ini sa nga actress ang issue sa iya man gin-upload nga video sa iya man kaugalingon nga channel sa YouTube. Kaya suno sa iya, aminado gid man siya nga may pagkasupladahon gid man sa. Ilabi pa sang bata pa mga same pa lang guro mga edad sa amon be. Oo. Nga do. May ngalan nga suplada siya sa magsuplado siya. Lain na. Oo. Kag ginako ni Action Boy ang pila ka mga reason, amo syempre sa isa ka babayi, monthly period. Okay. Kaya isa pagid kung gutom ka na blahaw, di ba? Mo ginako kaysa hindi mo maintindihan, tanan nga tao reklamo ginaya nang basta gutom duga pa-trigger kon kaysa sang kaakig mo kapin pa kon wala ka may makaon or wala pa tinigag. Isa pa gid sa mga ginako man sa nga actress before do medyo hindi bala siya malipayon sa iya nga personal life. That's why nga ti ini ambag or nag-contribute man ini sa iya nga pagpasingit kun kaisa. Nga may mga ang personal life yang supposed to be kakadalaya sa trabaho. Di kita kun kaysa doon kita man malikawan. It's nature, tawo tayo. Hindi na sa magkaon kuha ng lechon kay kuha na mo ga. Pero actually lechon wala na sa pa high blood nga pa high blood actually tulan niya na. Ang tulan niya? Tulan niya. Ang sa sulod na? Ang tulan bala sang lechon mo nang amo nagakos ang kuan sang high blood. Makalbi ka mo lechon sa balay, tapos pag abon mo tulan bilin si mo. Kanang taon di ka mag-high blood. Abi ko piyo, ano ko seryoso yung istorya mo? Kanang taon di ka mag-high blood. Awak mo nagbakal ka mo lechon nang nabilin si mo tulan. High blood lagi de. Di ba? Sa meaning, ang tulan mo ang gapa? High blood. Correct. Gets mo? Gets mo.
Balita sa sports, ginakusahan sang Footballers Union nga FIPPRO ang Asian Football Confederation nga napaslawan sa pagkonsulta sa mga humalampang antes ang hampang sang Champions League sa Qatar. Kaginpahayag nga may pila ang nagpabutyag sang kabalaka sa pagbiyahe sa panahon sang COVID-19 pandemic. Dismayado ang FIPPRO angot sa kakulang sang konsultasyon kagindugang ang mga players ang nagreklamo angot sa risgo sa pagbiyahe kag ang quarantine makaapekto sa family life, hampang kag training. Depensa naman sang AFC, may constant communication ini sa clubs kag National Association sa panahon sang pandemic kag mga pungsod sa East Asia ginatagan sang tsansa agud mag-host sang hinampang. Balita espesyal! Okay na. Palay live ko na action boy. Ma? I feel ya. Ano ka? Alive. So, mga Friday morning action boy. So, diri na kita sa Alive forevermore. Yeah. Okay, nanglan ko nung nga mag-alive. Pero hindi ta masalaan ni Sir Alex nga wala kakaon. Huya man ta. Ama ko na ganyan. Pinako ko na ganyan nga 4 second batch na nga ako nga pagkaon karon sa liwat. Si Choy Tagoy ko kasi Chay Sara ni Dennis so ginatamyaw niya. Oo. Gamamati man ni adlaw-adlaw si Choy Tagoy. Dira sa San Enrique. Sa San Enrique, no? Kag kay Evelyn Nipomuceno, kag Felix Gangoso. Good morning, man. Okay. Sige. So, diri na kita action boy. Tips naton para sa mga ginikanan. Para sa? Mga ginikanan. Para Action ano na? boy. Angot ini sa kung paano bala tudluan sang time management ang ila dira nga mga kabataan. Okay. Kay Kung kabalo ka na sang time management, kung kabalo ka manage sa imo time, panahon na sa imo, manager ka na. Diba? Wala mo ako sa isugpon ba? Di kay kabalo ka mag-manage mo, di ba? Manager ka na. Ang manager is one who manages. Di ba? Hindi. Di ko nag-manage isang time mo, manager mo panawag si mo. Time manager eh. Hindi na manage mong time. Mo time manager kay tsakto man. Okay man, no. Tsakto. Wala ko ka. Balay makakariak ka na I mean. So, diri na kita action boy. Number 1 nga dapat, gid nga itudlo sa aton yang or Kabataan. sa mga kabataan, syempre, magplano sang temprano action boy. Sabi ko, ano yung number 1 nga itudlo mo sa kabataan? Ang tudlo mo sa imo kamot mo na yung tudlo. Ano naman ta? Ano naman ta? Tsakto lang ako yung pag-explain mo. Masala ko ni Kron. So, din action boy. Kinahanglan nga may ara ko no sang kumbaga checklist. Ang mga kabataan kung ano ang mga pasunod sang ilang nga mga ulubrahon. Ilabi pa subong kay ang mga bata subong jutay lang nga mga ulubrahon gareklamo na kay wala nakapasunod. Rason ng mga kabataan subong kung pa suguon mo, kadamo na sila sang rason. Oo. Nya may klase pa ko. Nya may online class pa ko. Oo. Pero kung may laktan gani sila daw ay mas laga online class. Wala daw schedule man isang iyang klase nga naglakat mo ni siya damo na bla. Damo na sila rason. Dason ka pala question na sila. Magsinikabi nga dahil kasi to anay ang kuano nga ako gidaw. Na gusto na nga ako gidaw. Ako gusto siya naman tublo. Nga ako gidaw. Kapin pagid sa mga damo bala nga mag-utod action boy. Among na mo pasa-pasa. Kaya pala question na sila nya ako gidaw na. Dumduman ko sa So kinahanglan namin na sila, may listahan tuod sila no. May pasunod sa amo ning inyong obligasyon ha. Ikaw amo ning obligasyon nyo. So tapusan nyo na. Dumduman ko sa una action boy si Papa ginambala niya kami kay gireklamo kami aga bugtaw mo. Di kinanglan may matigang sa aga. Ti subo nga si Mana ako. Pagka next magulang ko naman tatlo kami ng Bulos tigang. Oo. Kada si Mana. So kada si Mana layla niya klase sang tinigang ginakaon sa pamilya nyo. Pinaglayan ako niya tinigang. Meaning kada si Mana layla ng klase sa tinigang kay tilay ng katigang. Kapin pagid kong Meron kami sa basa. Oo. Kapin pagid kong late na be. Isa may batok pa na mo. Correct. Isa may batok pa, aga pa ni Maho pa. So, mga mga senaryo. So, kung ang kapilitan ka gidya magbugtaw aga pa. Oo. Kaya kung adlaw ka na magbugtaw, ang balo ka na din ni mama mo. Adlaw na daw bata ka sa presidente. Hindi wala. Tsakto na action boy. Nung ako sa unang mga Pag bulugtaw na ka mo, adlaw na daw mga bata ka mo sa presidente.
Nga, Ano presidente. matchag nyo sa, ano matchag nyo? May maghimos na para sa inyo? Mo ganang intro sa iloy ko sa muna. Oh. Nga, dati nga, alam ko lang nga nilabtan ng presidente, sinadaman, ang labot sa Ano, presidente man. Pagbalangon na ka mo, adlaw na, way ka mga balangon da, daw mga kabataan mo sa presidente. Ganun. Aga, mas ang banmo mo na ng Kung nagapa singgitan. ng balita, special mo na siya ni din. Ang presidente nga, nilabtan nila ng presidente. Kung man. nilabo ng presidente, mali mo na naton. May tali ko magsiling ka lang blang pagbalangon na ka mo da, adlaw na daw mga bata ka mo sang presidente, sang homeowners association. Lain na ya. Guro sa modern time mo na no, para hindi na pala paglabtan ng presidente. Kaya wala Lawig na, paghilabot. be. Ha? Lawig na yako. Mga bata kamo sa mga presidente, sa homeowners. Mga bata kamo sa presidente. Diba? Ano ka na siglan? Shortcut, kumbaga. Kinatawag. Ang homeowners association. At Lawig pa na ya. Ara na ginakasta lang mga bata sa presidente eh. Ang ikadua action boy, hindi pag i-multitask. Kung kita yati carry, tayang kung mag-multitask. Pero mga kabataan ya, kung isa-isahon mo lang yung sugo. dapat isa-isa. Nang hindi magkraama. Alam mo, bago lang ka pang labang, isa pa planchahon mo naman. Hindi ka na maintindihan ang itsura na nila. Yan tapos mo dagan eh, pang labang, kasamtang ka pa huway, ka plo planchahadan mo. Samtang ka po. Hindi. Tapos mula pang ano pa tapos mula Natapos mo pang laban, ang magmalag ang laban na iplanchahon mo. Kag samtang ka pamlansa ka, makapulo-puhoy way ka ni, ipang paano mo daw, pang tahion mo, mga tahion. gisi na sa mga ilok sang mga. hindi na ko sumpo na. Kagi ka na nga eskwela kang ilok mo, may buslot. Kabalo ko yung magtahiya. Kabalo ko yung magtahiya. Ako nga pilan ako nakagi Pag-ansap mo blang answer ka. Kabalo ko yung magtahiya. Pag sa klase, pag-answer mo, ma-hands up ka, hindi ka lang mag-hands up kay ang imo nga ilok gali may buslot. Gisaga mo ka na nun. Kung di na balaan gid lang nga may buslot, hindi ka lang mag-hands up. Kasalahin mo na mo. Kasalahin mo na rason ko niya ka nagatapon. So, action boy. Hindi pag i-multitask ang inyo dira kabataan. Ilabinigit sa mga estudyante, subong action boy. Aha. Ngayon na balang tudluan mo abi, isa pa lang ka subject pagka the next tudluan mo naman another. Ti syempre ang iya na nga pensar nang magamo action boy kay wala siya nakatutok sa isa lang ka subject. Ti wala pa bala press ka pa sa iyang ang una mo gintudlo pagka dugi-dugi nagtudlo ka naman next. Example be math ang imo gintudlo una, pagka next nag-science ka. Budlay gina action boy. Oh, amo na math dason tudlo mo naman sila sang Pilipino naman, oo. Tapos katudlo ka Pilipino, hindi ba mo problema nang nabudlayan ka nga may calculator ka da. Ay, calculator. Di nagsamo na sa mo. Nagsamo na. Ano mo na budlayan ka sa Pilipino mo? Hindi baklang ka ni calculator, budlayan ka pa. Dati nagsamo na. Amo ng problema, action boy. Di mayroon bala kung ka medyo light pa lang bala ang ginapagtudlo mo. Pero kung mga Meron ko na good sa line una nga matest na kami bala, may exam kami sa Filipino. Nung ko di boy takatuuno, nyoy problema may calculator tadi. Yung ko anong labot sa calculator sa Filipino man. Gali kay sa likod sa calculator, ara nagling ko digo. pakas ba? Ara nagling ko digo. Di nga lang may stress sa Filipino. Nga Pilipino ang subject, may calculator siya. Gali kay sa likod, ara nagling Dito na nakatapik. ulihin na discover. Nan. Mga style na sa mo. Nadakpa na ka mo. Ti subong wala kay wala man face to face action boy. Ti hindi na mahimo. May isa ko nakakila amigo man nga mistro bla nga. Estudyante, hindi kalusot siya mo. Yan, ugay na kamo sa mga style sa inyo nga cheating da. Ako blang riyari sa cheating, chimpo na mo. Hindi na ko yung pag-style nyo Balaan ang tanan nila nga giyo. Abot ko na iabot na ni Rocket yung inyo ang mga style. Sakto. Amo ng budlay sa guna. Inang mga nakagi na agyan nila mga amo na bla. Hindi mo na masugiran yan. Sige, go! So, dili na kita sa katatlo action boy. Ipalayo dapat ang kabataan sa mga distraction. Kay kung ara na sila sa study area or ara na sila sa misa naka-plaster na dang tanan-tanan nila nga tulunan, hindi ta pag plaster man sang cellphone. Hindi pag plaster sang cellphone, hindi pag i-on ang TV. Kay amo gina mga numero 1 ganyan mga distraction sa mga kabataan. Or
ang imo nga ginplastaran dira sa iya, nagatubang bla sa dalan, nga may makita yung mga kabataan, Yan, nagahinampang. Yan, correct. Kung ginanubiro uno, mana nga pag-distract Kinahanglan nga sa ita iya. mo sa study area niya nga daw siya lang tuya bala. Nga daw ay sa makadistract sa iya. Kay daw amo nang budlay kung may ginalantaw sa nga iban kita gani ka distract man ta so Ikaw, much more ang gani. kabataan. Kabudlay man na iya nga butang mo ng bata mo tulunan tapos ara mo skilid iya nga ininom kamo da iya nga kagidaw ka ginuwal kamo kundi yung bata no kamanada. Siguro gay main tra. Di joke. Ano niya dad one shot da iya shot bida. Pati lang labi. Lain pa kung gato ng bata gulpi yung balon to shot ka. Distraction na iya. Oo. Di lang. Grabe ba? Lalaki dyan mo yan. Inom dyan mo. Pwede lang yung mga cellphone. Mga kay mga bagat subong mahilig. Di ba? Gatudlo ka. Ikaw nga nagatudlo. Mandra, ikaw man utro nagauyat man sang cellphone. Nan. Makita niya daw mga video nga ginalantaw mo. Distract man siya. Mga pornography pang nanatanaw mo. Oo, lain pa kita. Distract Ang mga action boy. Oo. Nga porn pa. Mayo lang akong minalantaw. Mga educational man. Goods na nasa. Nanatanaw mo dahil mga porn pa yan. balda. Balda na yan. Distraction yun na sa. Distraction na. Okay na? Ang next action boy. Carry pa ba? Okay Carry na. pa. Alang-alang na na. Alang-alang na. Sige, next naman na. Tatlo, okay na na. Tatlo ah. Magpuntas time. Mga manager na sila. Oh, gani. Sang ilang nga time. Oh, time manager na ka pa next. Okay? Good morning kay Kagawad Ulay Abalhondra sa may Barangay Cabo. Good morning man sa imo. Sa kay amigo naton Kagawad Melchor Baroka Rumbinas. Good morning man. No? Na mo action boy naka-relate sa mga ginapabugtaw aga pa sa mga Iloysa nila. Oo. Ila ko no lain na hambal sa Iloy na mo. Nya bugtaw na kamo kay makaon na kabuot mo sa Iloy. Oo, dami. Ni Mertz Pinaka-ready. Labrador. Oo. Amo nyo? Good. Sagob lang mo to tubig! Wala pa da ilimnan. No? Malay lakat na kami sa tulahan lang. Wala ilimnan. Wala daw lugasan. Di pa nyo ko di pa. Ako pa agwadahon nyo. Ano nyo ko de? Ulipon? Mungkin na. Sakto Da, na, sakto na. Pinsan ako to ulipon nyo ko. Sige. Standby na mga ka-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Action and Defensor. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,